naging kilala ni Vice President Sara Duterte ang nanging papel sa Republic of China kay sang anay Presidente Rodrigo Duterte sa pagpondo para sa Bukana Bridge sa Davao City. Suno sa Vice Presidente ang iya amay ang nagpangita sang pamaagi agud pondohan ang proyekto matapos matukiban nga wala ini nalakip sa pondo sang una. Dugang paniya sang nakakita sang pondo ang former president. Gilayon ini nga ginumpisahan ang mga negosasyon, mga plano kag kompleto nga dokumentasyon para sa proyekto. Samtang wala naman nagkomento sa Vice President o kung si Vice President Sara sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga lakip ang Bukana Bridge sa apat nga legacy projects ang iya administrasyon sa Davao. Ang Bukana Bridge, isa ka 1.3 kilometer bridge nga nagakonektar sa Barangay 76A Bukana kag Matina Aplaya nga nahamtang naman sa Davao River. Nibaloan nga nakaplano nga buksan ini sa Disyembre 15 kag ginalauman nga makabulig sa pagpahaganhagan sa trapiko sa downtown Davao City. Matandaan nga sang damlag lang personal man nga ginbisatahan ni President Marcos ang amo nga proyekto. Ang Bukana Bridge is kaparte ng buong coastal road ng Davao City. So hindi siya yung coastal road hindi siya makakatawid ng Bangkerohan River kung wala yung Bukana Bridge. At that time na mayor ako, may budget ang coastal road pero unfunded ang bridge. And it was made known at the time to former President Duterte that the bridge is unfunded. At siya ay naghanap ng paraan para mabigyan ng pondo yung bridge. Ngayon, nandiyan na yung bridge, so dapat nating pagpasalamatan para sa akin bilang isang Davaoenyo at syempre sa mga tiga Mindanao na din